pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports. Second portion, patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports. Second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Biyernes, pitsa 16 na bulan sang Disyembre tuig 2022. Anano naman nga mga balita kag isyo ang aton arangkadahon karon nga adlaw. Bukas gid ang mga kasimbahanan karon nga adlaw, siyam ka adlaw sa Manila panawag simbang gabi. Dire sa aton ang aton mga kauturan padayon man nga nagapadulong sa mga kasimbahanan. Good luck sa inyo ang pagpangabuyo kabay pa nga matawhay lang. Pila sang aton nagapanguna nga mga isyu kag balita bao pag-certify gid ni Presidente Marcos nga urgent ang Maharlika Bill. Sus, nagpinalumba dayon, isa kadlaw lang pasar dayon ang among hagna, portiba nga rapido. Ang Bucor magaimbestigar sa kamatayon ni GB Sebastian kag 8 pakaiban. NIR issue, baw daw basi pamalang maaprubahan sa tuig 2023. Ining mga balita kag isyo idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako mabulig sang D3 Bayo sa pagkakasang kagaw nga nagtapik sa aton kalawasan. D3 Bayo tambal sa ubo sipon kagilana tag 14 pesos lang produkto sang klinika di alternatibo. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:33 pagsilinggid ni Presidente Bongbong Marcos kahapon nga adlaw nga urgent ang among Maharlika Investment Fund abaw ining House Bill 6608. Siling sang Presidente, urgent! Aba, nagpinalumba dayon ang mga representante. Hamak mo, pasar dayon mo, isa kadlaw. Una, ikadwa nga reading, hasta final reading. Portiba, ginrapido nila ang among Maharlika Investment Fund aprobado. Babi babo silang alsa kamot, daog dayon kag lusot dayon sa Kongreso. Ang maayo nga balita kay hindi na basi mailabtan niya ang pundo sang SSS kag GSIS. Pag gusto ka mo da, basta inyo kwarta ang ibutang dira. Pero hindi pa ini sigurado. Luwas nga ang tanan-tanan base sa opisina ni Speaker Martin Romualdez ang co-author nagaupod sa mga masunod si Manuel Jose Dalipes sang Zamboanga, Stella Kimbo sang Marikina, Ferdinand Alexander Marcos, Yeda Romualdez Tingog Party List, Jude Asidre sang Tingog Party List, Erwin King sang Manila, Dewey Salcida sang Albay, Camille Villar sang Las Piñas, Roberto Puno sang Antipolo, si Inude sang Isabela, Dong Gonzales sang Pampanga, Neptali Gonzales de Sican sang Mandaluyong, Rex Gatalian sang Ocon Gatsalian sang Valenzuela City. Kag upod nga nagduso anay Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Kamusta? Araglado na? Mapasargid? No, hindi pa. Bangod, maagi pa ini sa dagom dito sa Senado. Kahapon siling ni Senate Minority Leader Aquilino Pimentel III, siling niya ang pumuluyong Pilipino kinahanglan makahibalo kung ano ini. Ano gid bala? Nga ang daw ginrapido kagindali-dali pasar ining Maharlika Investment Fund nga ni. Suno sa kay Aquilino Pimentel sa karon ginaplastar na nila. Ano gid ang arada? Nga ang ginduso gid, nga ang daw gin rapido gid.
ti ini i-interpret sang Senado ang Maharlika Bill nya anugid nga ang daw portigid ang ila dalasa nga daw urgent gid anong sa likod sini maagi ini sa Senado. Aber hulaton ta kung ano yang limog sang Senado. Ano ya ang bersyon sang Senado? Anong opinyon sang Senado? Senado na lang mo ang ginahulat naton kung sumaka ya kag pirma ni Presidente Bongbong Marcos, no problemo. Kay siya na nagsiling, urgent, kinanglan ipasargid. Tihulaton ta kung ano ya ang tingog sang Senado. Ano ang pananaw sang Senado sini? First time ni matabo mo nga gin rapido, first, second, third, final, aprobado na yon, isa kadlaw lang sa Kamara. Purti, no? First time ini nga natabo ang buot silingon na gin kuting-kuting gin nila maayo. Maayo gini ang Maharlika. Ti purti, no? Daw arangkada gid halos laban 90% sa Kamara. Ang buot silingon may kaayuan sila guro nga nakita. Base man lang nga makabulig man tuod sa pungsod Pilipinas. Ang aton punto di, hindi nyo lang pagilabtan ng people's money, wala gid problema. Arangkahan nyo da, butangin nyo kapital, porte. Ang akon lang niya, kabay pang ipangamuyo ko gid, nga mangin madinalagon. Kay base bala, bilyon ini mo, hindi niya milyon, bilyon ini nga ibutang sa kamot sang pila naton ka mga opisyal. Kabay pa ang magapadalagan sini masaligan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:38. Balik ako pagkatapos ini. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodos ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamin sa mga bata man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio
And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mga agakag madamog ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat din ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang sila. Regarding sa action na Radio Bacolod, hindi pasalamat ng sa PM na ginatawin sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga salamat nito nga yung patigayan ng aming activity together man sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat gid sa action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon. Nga daw makatilingala, may finding nga si GB Sebastian wala napatay dito sa site hari. Suno sa report, napatay ini siya sa eskwelahan sa University of Perpetual Health. Bulutuan ini. Wala siya napatay sa ospital. Ining ospital nga ni, tambi man ni ang eskwelahan nga ginatawag Perpetual Health University. Nagngosisa kag dito na diskubrihan nga may kalamalamahan, may daw hindi amo nga natabo sa kamatayon sining mga high profile sa sulod sang bilibid. Kay man, pagkapatay gidi GB, ang asawa nagpangabay nga kung bahimo mautopsi apang wala gin patigayon sang opisyal sadto sang bilibid. Ambot silingon may diferensya, may mga ginakuting-kuting nga natabo nga hindi mo pagpa-autopsy. Kag bangod sining panuaron sang isa man sa sulod dito ka bilanggo, ining si Rodel Tiaga nga nagsiling nga ang mga bilanggo na patay ini, bangod kay wala sa balatian kundi hungod nga pinamatay pagi sa pagputos ang ulo sang plastic ba? Sakit ka kamatayon ba? Nga hindi kay mo kag ginawa, kalabanan amo ini ang natabo. Daw pelikula lang no. Grabe gali, purte gali ining plastic no. Iputos mo sa ulo sang tao, hindi siya kaginawa, patay. Puerte no. Te amo ini, kag hindi lang si GB, kundi may 8 pa nga ka mga high profile nga posible wala man mapatay. Kaya ang report, napatay sa balatian, napatay sa COVID, may mga pulmonary, ang iba na lang tanan nga balatian, gaginutok lang ang punerarya. Gali na diskubrihan nga ang pila sini hungod nga gin pamatay. Wala mapatay sa balatian, kundi hungod nga ginpatay sa sulod sang bilibid. Puerte. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasais 45 na. Ang masunod nga balita kag isyu idulong sa aton sang Santon Plus Aksyon Radio #1. Thank you for spreading the news and it reaches out to anywhere in the world. Even here in the US. Balansi kag patas nga balita kag komentaryo kay amo ini ang pundasyon sa pagsalig sang publiko. Tuloy to. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program.
I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. Kaya Action Radio for me, dali ko yan nag-gain ang confidence, dali ko nag-gain ang... Daw medyo desidido sila. Makigdialog, makigsugilanon sa gobernador sang Negros Oriental, si Gobernador Roel Digamo. Anong isyo? Negros Island Region. Kaya man gulpil na nagkambyo mo ang tindog ni Digamo nya magapabilin ang Negros Oriental sa Central Visayas bangod lain ang kultura kag lain ang lingwahe. Daw dako gini nga upangaw ang lingwahe, ang Ilonggo, Cebuano kag ang Hiligaynon na naga-inintindihanay man. Ang kultura do hindi mamaglayo. Ano ganyang kultura sa Negros Oriental nga naglain sa Negros Occidental? Lantawa bala? Daw dali na lang mo. Ang Senado gaduso na. Sang nagligan nga Martes ginaprubahan man sang Technical Working Group sang House Committee on Local Government sa pagpamuno sang aton kongresista madiri sa Negros, Mercedes Alvarez sang 6th District, Negros Occidental, kag Cebu City nga representante dito sa SOR, Eduardo Rama Jr., ang Consolidated Bill sang Negros Island Region. Lapit na lang, daw amo na kuntani. Ang 3rd District nga Congressman, si Jose Francisco Benitez, amo ang nag-file sang House Bill 1446 nga nagalapkip sa island, kung island province ang Siquijor sa Negros Island Region. Halos tanan nga mga kongresista, silang ni Congressman Dino Yulo sang 5th Distrito, may dako nga tsansa, posibilidad nga may pagkulokambyo, may development. Ang ako niya, luyag ko mag-isa mo. Nami, ginman mo nga, mangin isa kita ka region, wala ka mo mabudlayan, magagad pa kadto pa kare. Pero kung isa na kita ka region, mahapos ang tanan, hambalan nyo lang din tayo butang ang mga opisina nga hindi man mabudlay para sa Oriental, kag hindi man mabudlay sa Occidental. Hapos niya hambalan pungkuan, basi pa man lang nga sa pagpakigsugilanon ni Gobernador Bong Lacson kay Digamo, basi mauli-ulian man kag makumbinser man naton. Sang una, upod na nimo, si Digamo gulpil na naglain ang tindog. Di kalabanan na pananaw sa mga politika nga mga nag-aanalisa niya politika ginang kabangdanan sini. Wala na iban nga kabangdanan politika gid. May ara magani nga mga palayag siling ni Action Boy Duran nya balo kang nga kundiin mga tibes hindi na mag-upod iya ang Digamo. Remember sa natabo dito sa nagligad nga eleksyon? May lang gani kay nagbalik si Digamo nagdaog bangod sang nagkalatabo dito sa Oriental. At to yan nagligad na to. Kung daw medyo may aligot-got sa pamilya Tibes, kalimtan na kay ikaw na yung gobernador mo. Di ambot silingon panahon na nga ang nagligad to nga mga handom naton nga ginupdan man ni Digamo kabay pamaluto. Lutuon taning inayar. Ti pagi kay Digamo, basi pamalang. Kay kung maluto ini, kundi kampiyon, sino makabinipisyo? Kundi ang bilog nga probinsya sang Occidental kag Oriental. Amo niya ang pananawan ko. Kay kanugon mo, lantawa bala, gindoso na sa mga senador. Daw palaban-laban na mo. Ginupdan sang mga kongresista sa Kamara. Ang halos tanan nga kongresista diri sa Negros Occidental nagaisa kag nagaupod sining handom sang NIR nga ni. Ti hindi na naton pagduwa-duaan
Abi, Gobernador Digamos, ang Oriental, good morning do sa imo. Advance Merry Christmas lang. Abi, ipaskwa na sa pumuluyo sang Oriental kag Occidental ang imo huo. Pangaluyagan ka na munda. Pangaluyagan ka sang gobernador sang probinsya sang Negros Occidental. Haranahan ka dira sa mga kongresista. Upod na ang sikihor nga daw ready na sila ya nga mag-upod sa aton sini NIR. Ti kabay pa, maglumok man ang balatyagon ni Digamo. Regalo na lang na sa aton sa pumuluyo sang imo dira Oriental kag Occidental nga mangin isa kita. Hindi ka pa na nga isa na kita ka region, ti kundi masyado ka bintaha para sa aton. Kay kabudlay na mo. Ili nga, pabilin na ko dia sa Region 7 na. Daw, pero daw hindi kimatigahan balya. Daw mahumok-humok pa man basi maulu-uluhan. Kung ang lingwahe, Cebuano, Ilonggo, siling kong kinakagiligay noon, hindi man na maglayo, gida. Mag-intindihanay. Kaya intindi nga nga pon pag-abot des Pilipinas, kita pa nga mga Pinoy. Amo na bla? Ang pag-intindihanay sa lingwahe, mapos na yatunan. No? Sige na. Gob, Digamo, sige na. Kasi kung maululuhan ka man namon, upod ta bala? Taga Negros kita, Imuon ta ni sa karidyon, okay man? Gob, Digamo, good morning da. Sa nasiling ko na, ipaskwa na lang na sa pumuluyo sang imo dila lugar sa imo probinsya kag diri sa Negros Occidental. Okay man? Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 53. Balik ako pagkatapos ini. Naglipana. Aksyon Radio number 1. Thank you for spreading the news and it reaches out to anywhere in the world. Even here in the US. Balansi kag patas nga balita kag komentaryo kay amo ini ang pundasyon sa pagsalig sang publiko. Tuloy to. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. Kaya Action Radio for me, dali ko yan nag-gain ang confidence, dali ko nag-gain ang respect. Gina-consider ko nili hindi nga station bilang amo ang nagbulig kag nag-ibo sa akon bilang isa to full-time na media practitioner. Isa sa mga broadcast industry nga na tun-an namon diri ang paghatag ng educations, information, and mga entertainment, mga kalingawan man para sa mga tagpulangati sa Action Radio Bacolod. Action Radio is really a family for me. I'm Action Artay Kupon. Ako si Rex Cantong sa Action Radio Bacolod. This is Action Wilma Antofina Sugaton. And this is our 53rd anniversary story. Ngalan. Tata Tiding. Tapos ano may nabatian ka mo naglupok? Nalupok. Pila ka lupok na ma'am? Namatatlo ako Leader! Uy! Medic! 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 Leader! Uy! Medic! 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 Bangod sa nagluntan nga kudita sa More than just the frequency of PYEZ Action Radio Bacolod, 684 has been part of the Negrenses and Bacolodons. It has been there. From the moment they opened the radio, which means signing in early in the morning, until
the station closes, the signing off in the evening. From the city of Bacolod, the commercial and political hub in Negros Occidental, DYEZ, Action Radio Bacolod, traces its roots to the city of La Carlota, where it first started its operations from the administrative building of the then Elizalde-owned Central Azocarera de Philippine Standard Time, las 6:57 na. Ang sumo kabay pa baw na pangamuyo ko gid ining pag-untat operasyon sang militar bala kontra sa rebilde makapahuay-huay man siling ko kahapon daw kanami kung tani no iniblang aton mga soldado kapanaog man ang ato sa kampo kadtos pamilya may family reunion 24-31 ang mga rebuilding nga nato sa kakapoy sa kabukiran makapanaog man upod sa pamilya makapulo pamaskwa man daw kanami no pwede kang makapanaog sa banwa kag syudad hindi ka lang masakay sa tangkidigira kag hindi ka na lang magdala armalite kag iban nga armas hindi ka man pagdakpon basta wala untat operasyon no kabay pa nga kung may ara gibat untat operasyon o kung pananglitan may ceasefire gid man wala sang may maglapas amo man lang ni delikado kalabanan na gareklamo dayon pagkatapos ang ceasefire tudloanay dayon nya kasi sila ginaglapas mo nag-ambos sila nya hindi sila gid ang nanglutang di kundi daw hindi amo Action Radio Philippine Standard Time las 6:58 na. Standby na sa aton Action Balita Morning Edition upod kita kay Action Boy Duran kag Action Dorel Cabato. Action Fred Salanga una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio.